sila nga nakahangop sang mga kapanahunan kag sang nagakalitabo sini kag nagapangandam sa pagsugata sini sa ila ginatawag sang Biblia kon sang bala nga kasulatan nga mangin alamon o kon maalam sa English they are wise enough. Ang pagtuon subong ang semanal nga paghusisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtuon sa aton nga leksyon sa eskuela sabatika kag ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist Alliance diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa siningation ako kalipay nga may duwa naman ako ka mga bisita. Ang ako una pakilala sa inyo, siya ang aton nga in charge sa aton nga research department diri sa CPC under School of Arts, Sciences and Education. Wala sang iban si Ma'am Lucel Agustino. Ma'am, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw sa imo pastor, kay Pastor Jared, agsawong man sa aton nga mga brethren dira sa Kabankalan City nga nagapadayon man sa pagsunod kag nagaupod sa aton sa pagtuon sa sining leksyon, kabay ang Ginoo gid magaupod sa aton sining nga tion. Yes, thank you ma'am for accepting the invitation to be with us this week. Ang ikaduha na kon nga pakilala, most likely that this is his first time or second time nga maging guest naton sining aton programa ang Pagtuon Subong. Siya ang aton bag-o nga dormitory dean o kon dean sang aton nga men's dorm diri sa ZPAC. At the same time, isa siya sa aton mga professors diri sa aton nga School of Theology. Wala sang iban si Sir Pastor Jared Makalipay. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Ma'am Lucel. And thank you so much for welcoming me here. Yes, thank you. Wow. Mga kauturan, basi matingala ka mo, siya is a twin brother of Doc Joas Makalipay, who is our human resource director diri sa ZPAC. Okay, sa hindi pa Sir Jared and Ma'am Lucel magbasa si Ma'am Lucel sa aton nga teksto sa sining hapon. Akon anay tamyawon ining aton mga kauturan si Sister Raquel Puentes dira sa Magsaysay Isday Church sa Magsaysay Davao del Sur, si Brother Rodolfo Balio sang Lamang Isday Church sa Pulumulok South, Cotabato. Ang mga kauturan naton dira sa Minaa Isday Church sa Ibahay Aklan kag si Brother Efren Ando. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayon sa inyo. Akon man ginapasalamatan ining aton nga mga sponsors. Ang mag-asawa Jet and Susan Caro, mag-asawa nga Myla Johan and Myla Susana, ang mga mag-asawa John and Goldie Jolegi, ang mag-asawa Roland and Nenita Dapat, ang mag-asawa Mark and Meryl Mendoza, ang mga mag-uluto Gina Federo Ilumar, kag si Sir Alex Federo, kag ang mga Trinyo nga mga maglutod Marlene, Jimmy and Anneli Trinyo. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo man sa inyo nga pagsuporta sining aton programa ang Pagtuon Subong. Aton idukuan ang aton mga ola kung pangabayon kamo mga kauturan sa piyong sa aton mga mata. Sa sinigin nga tiyon, kami nagapasalamat sa imo Ginoo nga imo kami buligan sa amon nga pagtuon kabay pa nga ang pinakamanami gid nga mga punto magagwa kag imo kami gamiton si Pastor Jared, si Mang Lucel kag ako Ginoo kabay pa nga imo dihunon ang amon mapangunahuna sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos.
Amen. Ma'am Lucel, ang atong sadsara nga teksto. So, ang aton nga verse makita sa ikaduha nga Korinto 3, versikulo 18, nagahambal diri. Kag kita tanan sa guya nga walay tabon nga nagatulok sang himaya sang Ginoo. Ginabalhin sa iya kaangay gikan sa isa ka himaya, pahimaya kay ini gikan sa Ginoo nga amo ang espiritu. Amen. Yes. Sir Jared, Ma'am Lucel, ang aton leksyon karon, leksyon numero 4 para sa July 16 up to July 23. Ginatigluhan siya sa English, Seeing the Goldsmith Face. Ang pagkita, ang pagtanaw sang nawong sang panday. Panday sa sa Bulawan. Okay. Ma'am Lucel, may sa atong introduction, may gamay diri nga istorya nga ini nga istorya will answer magadulong sa aton kung ano ang aton nga paabuton sa sini nga semana. Ano ni nga istorya, Ma'am Lucel? So, may story kita diri sa illustration para mag-guide kita sa aton nga pagtuon. Si Sister Amy Carmichael, gindala niya ang grupo sa mga kabataan Yes. dito sa Goldsmith. And then, ilaging tanaw nila ang proseso sa pag-purify sang bulawan. So, damo-damo gali isang proseso, may mga ginagamit pang mga chemicals. And then, nakapamangkot ang mga kabataan, paano mo mabalaan nga ini pure na. Pure So, na. nagsabat Nadula na ang mga impurities. Oo, Nadula kay na. damo sa mixture. So, gipaagi to siya sa kalayo mo, kapila kapilo kung ang kainiton. And then nakapamangkot sila nga paano mo mabalaan nga purified na siya. So, ang sabat sang Goldsmith is kung makita ko na ang akon nga nawong. So, in other words, inang-inang nagid ang itsura. Daw mirror na siya, Pastor. Oo. And then kanami. And that will be our study for the whole week, Sir Jared. Nga makita ang nawong ni Jesus sa aton. Pero maagi kita anay sa damo nga mga professor, mga proseso, mga mainit nga mga proseso until magwa gid ang mahimo kita nga mangin mirror or salamin sa kabatasan kag sa nabong ni Jesus. Sa aton nga Sunday, Pastor Jared, ini sa image, ano ding mga punto nga aton matalupang dan. Madamo nga salamat, Pastor. Yeah. And ang aton nga Sunday nga subtopic, it is entitled In His Image. In His image. It is mentioning, diri gina-mention na ang tao tungod sa sala was corrupted. Yes. And it was really destroyed. Totally nga daw hindi na Ang makilala image, ang ang image, nawong ang sa nawong sa Ginoo. Daw hindi na makilala. And daw hindi lang siya makilala, but it also seems nga imposible gid nga mabalik. Imposible gid. Pero katahom sa atong lesson because it gives us a very strong reminder that God's desire for men is to restore the image that was lost. Yes. And that is even the goal of education, ma'am, Yes. di ba? The goal of education is Christian education is to restore the lost image of God. We were created in the image of God. But because of sin, tungod sa sala, nadula ina. Hindi na nimo may balaan kay na distort na gid naguba na gid ang nawong kun sa kwan pa na disgrasya naigo ang nawong nagliwat gid ang nawong. But what you have said, and that was very nice, nga God has a desire nga ibalikin na nga image. Yes, pa. Ano pa gid ang imo natalupang lang? So, mabasa natin, gin-mention kagyan ni Pastor, nga sa Genesis 1:27, nga sa ginsuguran, ang image, ya, ginbuhat kita kaangay sang Ginoo ang image. But then, ang sala gani nagsulod. So, pag sa nagsulod na ang sala, nag-abot ang shame, ang kahuyanan. So, kay di ba dapat sa Goldsmith's face, dapat si Kristo, tumo ang reflection. So, hindi pwede nga nagtulok sa nawong, tao na. So, nang may kahuyanan na. So, ang kahuyanan, is a subjective and objective reality. It is both a consequence and the defining feature of sin. Kay iba na ang reflection mo. So, amo na nga wala gid sang righteous. So, amo na nga because of that, my intervention, God really desires nga ibalik ang original. And through Jesus Christ, it saves the face of God. Yes, and that's correct. Kag si Ellen White, Pastor Jared, nagambal man nga until, okay, the lost image will be fully reproduced.
in man. May punto diri nga may part kali kita. As God's children, we have a part. Nga, of course, we cannot reproduce ourselves. It is only the Holy Spirit and it is only Jesus. But ang aton role is to submit. For refining. For the processing. Yes, ano na ang punto, Sir Jared? Amo na ang tahom na siya, Pastor, nga gina-point out sa atong lesson. Nga we cannot reproduce on our own. Yeah, on our own. When we say reproduce, meaning may proseso siya. Yes. And it is only through God, submitting to God, nga pwede kita ma-reproduce or ma-refine. Ma-refine. And then the process is not easy. Budlay-budlay. Mainit, you will be under the grabbing ng mga pagtilaw, mga mainit nga mga processes in which amo na nga we have to understand, Ma'am Lucelle and Sir Jared, nga ining mga kapipitan kag mga kabudlayan nga aton ginaanto sa subon nga mga pagkapanahonan are the processing procedures nga nagaulay sa aton until magwa gid ang tunay nga color naton, ang tunay naton nga pagkabulawan. Kaya ang bulawan, Ma'am Lucelle, sa istorya nga imong ginambal kay na hindi magwa unless it is being tried in the fire. May refining May fire. refining. Di amo man na sa aton. Magwa ang atong tunay nga batasan once we are tried. Maaway sa sulod sa iglesia, maaway sa silingan, so forth and on, and that's it. Yes. May idugang lang ko, Pastor, ang point out ni Ma'am Lucelle kagina, nga because man was corrupted because of sin, but daw ang ilang pag-shape sa ilang future was already doomed for destruction. But not only that, God wanted to restore the lost image of God, of man, into the image of God. Ginbag-o man sang Ginoo ang destiny sang tao. Yes. He offered life, Okay. which was opposite to what sin offered. Yes, and kanami nga punto. Aton pa rin sa Monday, faith amid the refining fire. Kagini ang aton diri nga leksyon sa Monday, nag-mention about kay Job. Ma'am, ano ni ang experience ni Job? Why he is the core sa Monday naton nga leksyon? What happened to him? So, ang sa aton sa Monday, tanan man ta may battles nga ginaatubang. So, pero sa Biblia gani, ang pinagid ka ko namin nga example si Job, nga bisan ang kabudlay sa iya natabo siya kabuhi, but then ang sa kay Job, di ba, nag siya, nadulaan siya sa iya nga mga kabataan, iya mga property niya. Nagsakit pa siya. Pero diri ga pakita bala sa story ni Job nga ang iya nga pagtuo wala nag-base sa circumstance. But on the fact and the reality sa character ni Kristo. Nga, so dito nga time, tungod sa ito nga refining fire nga natabo sa kay Job, still he trusted the Lord, nag-endure gid siya gyapon sa iya nga experience daw gyapon siya, nagtuo siya gyapon, and then ang nagwa siya ang iya nga tutuod gid nga character nga nag-reflect sa kay Kristo, kag he come out as gold. Yes. So, in character. Ma'am, kanami gid sang imo nga punto nga ang iyang pagtuo wala nagadepende sa nahitabo. Wala nagadepende sa circumstance. Kung kaysa bala nga surrender kita kay may amo ni natabo sa aton, napatyan kita na amo ni nagdulaan kita, na pordoy kita, na bankrupt kita, ti aton pagtuo na dala. But what nice with Job, man, sa imo ginamba, wala nagadepende kung anong natabo. Everything obos kay Job mo. Pero still ang iyang pagtuo nagadakubara gyapon, and it is tried in the fire of suffering and trials. Yes, Sir Jared. Yes, Pastor. Namigid sa kinabuhi ni Job because it was aton man nga nakita nga his faith grows sa mga challenges, sa mga trials, the more pa siya. And nakita na ko nga what made Job strong. Even stronger sa iya nga despite sa mga suffering. It is because he knows his God. Amen. Kanami.
amo man na it pays to know our God. Yes, Pastor. Kay kung kaisa kung gadepende lang kita sa blessing nga ginatag sang Ginoo, mapi faithful man kita, mapadayon na kita, matinumanon man kita kung mayo ang ginabatag atong ginabaton. Pero kung wala na palay-palay na mga atong pagtuo, and that's the point nga kanami, ma'am. Okay. Maiduga ko, di ba, Pastor? Yeah, Nga sa go ahead. experience ni sa kay Job, humble na Ellen White, the fact that we are called upon to endure trials shows that the Lord Jesus sees in us something precious that He desires to develop. Kaya wala Yes. man niya ginabutang sa furnace ang bato. Ang bato. Kundi ang bulawan. Ang bulawan. It is because nakita niya bala sa isa ka tao. So kung may trials, Lord, thank you. Yeah. Kay, it means you've seen something in me na Yes. ipa-refine ni. Wow, another point ka namin. Kaya ang batong ordinaryo, hindi mo na nimibutang sa kalayo, wag mo nga paglaw ng gold. But it is gold, but the raw nga gold, alin pa sa suba, alin pa sa dalom sanduta, hindi pa na pure. Yes. Imo pa na i-process, damo pa na nga processes. Kagdi, nakita sang blasang smith, sang panday, nga bulawan na, pero hindi pa na amo ang tunay nga bulawan. It has to undergo a lot of processes. Tamo man naman ka namin. Nga kung nagkagi kita sa mga kabudlayan, God have seen in us Yes. bulawan. Precious thing nga magakalipay siya once we pass the test. Once we pass the process. Sa atong nga Tuesday, wala nagkikita time. Pastor Jared, ano ni di ang parables of the 10 virgins? Kag ano ang oil, ano ning mga meaning dire nga makuha naton sa aton man nga lections sini nga si Mama. Yes, Pastor. Ang lesson natin nag-mention about the parable of the 10 virgins. Yes. Which illustrates talaga yung 5 wise virgins and then 5 yung mga foolish. Now, the oil here mentioned represents the Holy Spirit. Yes. And the second, it also mentions about the character. Yes. Ang kanami lang diri, Pastor, is it mentions that those who remain faithful to the Lord and whose relationship is attached to the Lord were prepared and even ready to meet Jesus Christ. Yes. Kanami you mention about nga ang oil sang napulo ka mga ulay is not just the Holy Spirit because that's the normal and that's correct. But more than that, ang symbol sa Holy Spirit is also our character. Tanawa ang napulo, ang pila, ang siya, ang limaya, karakter nila pawala lang. But the other 5 ng mga wise, ang ilang karakter they have already prepared themselves. Amo na ang siling sa atong teksto, nga those who are wise are really prepared for any eventuality. So, it reflects our character sa sablaminagid sining aton mga the last days. Ngam, ari man diri ang parable of the sheep and the goat. Ano ang nag-separate sila? Kaya yung parabola nagsiling nga ginbagin pawala ang grupo ang isa ginpatuo. So, ang sa Matthew 25:31 to 46, naga-separation mo sa goats kag sa sheep. Makita dito, kung in general, pastor, nga dimension, doon naga-talks about siya sa isa ka character nga visible, nga which is help to the poor, humanitarian, welfare ministry, itong pagbulig sa mga nagakinahanglan. So, ang namigan ang connection bala, pastor, sang oil kag sa character ni sa Matthew, got-talk about siya sa Holy Spirit kag sa character, which is, it's all fruit. Ang Holy Spirit, fruit of the Holy Spirit, it is something abstract, love, joy, peace. Pero ang character is something that can be seen, that can be measured, and that is our humanitarian, welfare ministry. So makita ta, even in the last days, si Jesus sa iya nga time, active waiting yapon, ang iya nga, ang serbisyo bala, abstract siya, pero nagbunga, amo ni ang sa oil, ang character, kag sa Holy Spirit, kag ang sa Matthew naman, gin-quantify, gin-differentiate, gin nga makita ni nga fruit, which is makita sa aton humanitarian, kag welfare ministry. Yes. Wala ang aton nga doktrina, Pastor Jared, Ma'am Lucen, wala kita nagatudlo nga maluwas kita pinagi sa mga buhat, sa mga binuhatan naton. Okay. Pero maluwas kita pinagi sa pagtuo nga grasya kag grasya sang Ginoo. But we cannot discount good works. Yes. Kay kung naluwas kita
ang resulta is makahimo kita manami ng mga buluhaton. Automatic. Yes, kay ti automatic na yan, reflection na yan sa kabuhi ni Kristo. Ti kabuhi ni Kristo yan, matinumanon siya, mapalanggaon siya, matinatapon siya, and that's the result. Kon naman na. Pero hindi kita maluwas, pinagi sa ato ng paghimo sa mayo. But the result. So amuniti, mabot ng panahon nga dibay-dibay yun gid ang tao. Atong nakahimo sang maayo, kaya kung nakahimo sang hindi maayo. Yes, you have some more. That is very correct, Pastor, and that is very true, no? Kasi this just simply gives us the very straight understanding sa atong nga lesson that whether we like it or not, God will really separate good and evil. Yes, that's correct. We cannot prevent that. Hindi natin na mapunggan. Ang importante lang dira is for us to be in the good side. We have to keep searching the scripture, knowing Jesus Christ, so that we will be wise. Yeah, we will be guarded. We will be wise. And we will be prepared. Prepared. Okay. And then we will be wise. Manginalamon ta nga we are being refined. Yes, Pastor. Oh, we are being under the process of refining so that the real good works will come out of us. And that's it. Ma'am, sa ato ng Wednesday, the wise. Ano na di ang ginahambal sa Biblia? So, ang wise, dili siya, Pastor, wise kita sa sciences, kundi wise kita nga, the reality nga, anong matabo sa sumulunod, kag even sa mga atong mga experience nga kabudlayan, it makes us wise nga we know the reality, we know the fact that Jesus is coming, and it's part of the process. Yes. And then what we are experiencing now, what will happen as being prophesied in the Bible, are really to be expected. Yes. That's why, as wise, we will not be surprised nga mong metabo sa aton. Ang kamahalon subong sang oil, sang mga gasolina, kamalon sang krudo, ang mga kubed, kag ang mga palabuton pa are all mentioned in the Bible. So, we must be wise enough to make ourselves ready and we will not be surprised. Nga basi bala ma-surprise kita, hindi na kong padayon, hindi magaling niya mo ni. Yes, Jared. Yes, Pastor. I just like to add, no, that is very good and katahom sa atong leksyon sa bunga semana talaga. And yes, that's very correct. It was mentioned in the book of Daniel, also in the book of Revelation. Yes. The necessity kay kinahanglan sa tao nga makabalo. Because just like it reflected sa 10 virgins nga ang 5 wala gid may ginahimo, there is no preparedness. Maliban nga malaot sila, talagang your life, if you are not prepared, you will be condemned. Condemned ka gid sa destruction. And ginpakita diri nga the people in the process of understanding and searching God, it is also part of refining and purifying process. Yes. Ang aton nga leksyon sa Wednesday, nag-mention about the 3, so they say signs, okay? Or attitude, sining mga wise o kon mga maalam nga mga tao. Ang number 1 is that hardship, trials, and other things that would happen to us, all will happen to us, is part of our life while waiting for the second coming. That's one. Another is that they are not taken by surprise. Oh, hindi ka makibutan mo na. Balaan mo na because you are wise, nakabasa ka na sa Biblia, natunan mo na, kabalo ka na sa what will happen. You will not be caught in surprise. Oh, na, kung makot ka surprise, basta magulpian ka, matumba ka na lang. Yeah, but you are ready. And the third element of being wise nga ginhambal diri sa Daniel 12 versikulo 13, especially on the life of Daniel, is they know it's coming. Ang mga maabot, persecution, mga kalalatan, let's make ourselves ready. So when we have this characteristic, when we have this, we are considered by the Bible as wise. Yes. Kaya mo na sila, kamo nga mga maalam, kamo mga wise, come, enter into, inherit the kingdom that God prepared for us. Sa Thursday, community and character. Ano ni Sir Juas?
Why there is community? Why include ang community diri sa nga karakter? Namian ko diri pastor sa Thursday kasi it points out na hindi lang hindi lang individual. When it comes to process of refinement, it needs also community. It needs brothers and sisters to work together in a process of refinement. Nakita na ako, in fact, ang aton nga Thursday nag-mention nga, when we start to unify with our brothers, with our fellow brethren, it also the beginning of God's refinement and the experience of maturity of faith sa aton. Dra natin matalupangdan how mature we are when we are in the community. In the church, okay? Kaya kung ikaw lang isa, hindi mo batyagan. But while with you are in the community, you can see each other's strength and each other's weaknesses. Yes, ma'am. So, nag-mention man diri pastor sa Thursday nga the church as a body. Different aton functions, but we are united for one purpose. One purpose. And then nakambal gani nga unity in diversity. So even sa naka-mention gani si Ellen White nga even in these last days we need each other more than ever before. Kay makabuligay ta mo ang lain lang kung kita ang cause nga kita ang nag-test sa tao. Kay part ko sa refining process niya pero nag-reveal dibla sa aton maturity pastor nga Christian unity reveals unity in Christ. And it is necessary that our unity today be a character that will bear the test of trial. So kani sa aton nga pagtubo Christian growth naton ang character ano gani nga reflection ni sa aton nga relationship man sa kay Kristo mo ang unity sa aton man nga community. So kay madamo pa Pastor Jared and man Lucel damo sa mga Kristohanon nga bahala lang ko sa akon na. Ko lang iya ang in charge ang akon ko galingon sa Ginoo. Bahala ka mo daya. Iya ulo, iya kulo, iya kalag, iya bakaro. That's correct. But as we are looking forward, okay, kay hindi gini mo mapunggan. Nga maabot gini ni mga kalalatan ka mga hard times. We need one another. Yes, Pastor. That's why the song says, no man is an island. We need one another. Yeah. We need our family, we need our spouses, we need our children, we need our parents. We need our brethren, our brothers and sisters in the church as we group together facing the testing of the fire to extract pure gold. Mga utodway na kita sang panahon. Unless, Sergio, you have something to say. But nevertheless, mga kautoran, ako na lang pangayuan si Ma'am Lucelle and eventually si Pastor Jared sang last word, ma'am, to summarize what we have studied this week. Sa atin nga, character building is the most important work ever entrusted to human beings. And never before was it diligent study so important as now. Yes, and that's for kanami mga kauturan. Yes, Sir Jared, last word. Yes, I just want to also take these parting words sa atong mga kauturan that our lesson really emphasizes that sufferings plays an essential role in the process of character formation and purification. Yes. So, we have to welcome. Welcome. Don't be surprised. Okay, mga kauturan, ang aton nga ini nga simana nga leksyon naghambal sa aton nga kanami isang punto kina ni Ma'am Lucelle kani Pastor Jared nga unless makauturan makita hindi kita dalon sa processing, hindi kita tunawon kung wala nakakita ang manugtunaw sa ang precious nga something in us. Amo na ang bulawan, hindi gid bulawan at this first time. Ipagi gid sa process. That's why, because we are gold in the sight of God, that gold in us must be extracted through the processing of life. Ang aton mga kabudlayan, mga kainiton, mga kaperdian, kag ano pa nga mga mahitabo sa aton are all just part of our processing until one day the image of God will be reflected in us and we are ready to see our Maker and live with Him throughout eternity. Akon pangabayon si
Pastor Jared, pagduko sa aton mga ulog through the prayer. Father in heaven, we would like to thank you, Lord, for the privilege of studying your word, especially for the learning and the insights that we have discussed today. May these insights, O God, and the study of ours be an inspiration to our brothers and sisters who are listening in the respective houses and homes. Yes, Lord. And may that this experience of learning become a part of our spiritual growth, and that we would also understand that unless we welcome challenges and problems in our life, we will never experience purification and refinement. Yes, Lord. Help us, O Father, to see Jesus Christ in our life, that we can reflect Jesus in our lives, that people will see not us, but Jesus Christ, O Father. Yes. Thank you again for your love to us and for forgiving our sins. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.